Higala welcome sa atong programa, ang Ilonggo Daily Light from God's Word radio broadcast. Nagapasalamat kita nga ining atong segment karon gina-replay dira sa Hinubaan, sa Sipalay City, sa Kawayan, sa Kabankalan City. Kag bisan pa sa mga kabyanan nga may kabalaka kag pagbulig nga mapalapnag ang pulong sa aton Ginoo sa nagkalain-lain nga mga lugar sa aton nga pungsod. Aton sugdan abyan ining aton nga pagtuon sining pulong sang aton Ginoo pinagi sa pagampo. Dios nga balaan amay namon, salamat nga kami karon imo ginhatagan sang kaigyonan nga makapamati sa sining minsay nga naghalin sa imo balaan nga kasulatan. Nanungod sang isa ka matutom nga alagad nimo nga sa baylo sang mga kapaitan nga iya na eksperyensyan tungod kay wala siya nakahambal sa sulod sa siyam ka bulan. Sa gihapon siya nagsimba, nagdayaw kag naghimaya sa imo. Kabay pa kuntani nga ang iya ginhimo manginhuwaran o kon ihemplo sa amon nga mga Kristohanon karon nga panahon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Sa aton nga pagpadayon magapamati anay kita sang isa ka ambahanon. Be strong in the Lord and be of good courage, your defender is He, who is always the same. Mount up with wings as the eagle ascended. Victory is sure when we call on His name. Be strong, be strong, be strong in the Lord, and be of good courage, for He is your guide. Be strong, be strong, be strong in the Lord, and rejoice, for the victory is yours.
Abyan sa liwat mayong aga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word radio broadcast. Aton pamalandungan karon sa sining Remnant series ang propesiya o kun ang pagtagna sang isa ka pari nanungod sa manluluwas kag nanungod man sa iyang anak. Aton basahon ang pila ka mga bersikulo abyan diri sa ginsulat ni Lucas sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 67. Kag ang iya amay nga si Zacarias napunan sang espiritu kag nagtagna nga nagasiling pagadayawon ang Ginoong Dios ng Israel kay nagduaw siya kag nagtubos sang iya katawhan. Dira sa balaan kasulatan ining pulong visit or visitation, pagduaw, pagbisita sang Dios sa mga katawhan, nagapahayag ina sa iya nga pagbubo sang iya mga pagpakamayo, pagtuman sa mga saad o kon sang mga tagna. Kag dira sa balaan kasulatan kon ang phrase nagahambal nanaog ang Dios, nagatudlo ina nanungod sang ginatawag paghukom sa mga katawhan. Diri sa balaan kasulatan, ang aton Ginoo, si Ginoong Hesus, nagsulob siya sang unod kag dugo sa iya nga pagpanaog. Kag abi ninyo, ang iya nga pagpanaog, una naghatag ina sang paglaom kag kalipay, kalinong, kasiguruhan sa mga katawan, hindi lamang sa mga Hudiyo, kundi bisan pa sa mga Hintil. Kay ang iya nga pagbisita diri subong incarnate God, nagapahayag ina nanungod sang pagbubo niya sang pagpakamayo nga amo ang kaluwasan. Kag ang iya nga pagpanawog amo man ang paghukom sang sala sang tao dira sa iya. Ginhimo siya nga sala tungod sa akon kag tungod man sa imo. He who knew no sin became sin for us that we might be made the righteousness of God in Him. So, si Ginoong Hesus nagbisita sa sininga kalibutan sa pagbubo sang pagpakamayo. Si Ginoong Hesus nagpanawog sa sininga kalibutan agod nga siya mismo ang paghukman tungod sang sala sang tao. Sa tagna sang isa ka pari, aton makita diri nga nagtagna siya nanungod sining manluluwas. Ang iya nga pagkari sa sini nga kalibutan, amo ang pagpasiguro nga gintuman ang ginatawag pakigsaad sang Dios sa kay David. Sa bersikulo 67, tubtob sa 72, ako na lang basahon abyan ang 69, kag nagbangon sing sungay sang kaluwasan nga sa aton sa kaliwatan ni David nga iya alagad. So may kahilabtanan ini sa Davidic Covenant. Suno sa iya ginpamulong sa baba sang iya balaan nga mga manalagna nga kutob pa sa dumaan. Agod nga maluwas kita sa aton mga kaaway kag sa kamot sang tanan nga nagadumot sa aton. Sa pagpakita sing kaluoy nga ginsaad sa aton mga ginikanan, sa pagpanumdom sang iya balaan nga katipan. Ang katipan nga iya ginhatag sa kay David, nga si David makaangkon sang walay katapusan nga ginharian, kag pinaagi sa iya loins magagwa ang seed, ang maluluwas, ang Mesiyas, nga amo si Ginoong Hesus.
Ari ang isa ka pari, nagatagna nanungod sa kay Ginoong Hesus, ang aton na manluluwas. Sunod ang bahin man sa iyang hatagna sa bersikulo 73 abyan, tubtob sa 75 nga ang pagkatao ni Ginoong Hesus nagapasiguro sang iya sumpa nga ginsumpa niya kay Abraham nga aton amay. Sa pagtugot sa aton nga kita sang naluwas sa kamot sang aton mga kaaway, mag-alagad sa iya sa walay kadlok. Mag-alagad nga may confidence, may kasiguruhan, may paglaom. Pinaagi sa pagkatao ni Ginoong Hesus na fulfill na tuman ang Abrahamic Covenant. Ini balang nga Abrahamic Covenant nagatudlo nga pagapakamayuhon sang Ginoo ang mga tao nga nagahigugma sa mga kabataan ni Abraham. Kag nga si Abraham ginpakamayo sa Ginoo agud nga mangin pagpakamayo siya sa iban. Nagatudlo man ini sa aton nga pinaagi sa kay Abraham magagwa ang Mesiyas nga mangin kabangdanan sang pagpakamaayo sa mga katawhan. Pagpakamaayo nga hindi nga material o financial o physical, pagpakamaayo ini nga espiritual. Kay pinaagi dira sa kay Abraham, dito sa kay Isaac, dito sa kay Jacob nga nahimong Israel, dito sa kay Juda, isa sa iya mga bata, dito sa kay Isay, Jesse, padulong sa kay David, si David pinaagi sa kay Solomon, magadulong sa imo abyan sa kay Joseph. Si David pinaagi sa kay Nathan, iya anak, magadulong sa imo dito sa kay Maria. Nga amo ang nagbusong sa kay Ginoong Hesus. Kag nga si Ginoong Hesus amo ang Mesiyas, ang aton maluluwas, ang aton manunubos, ang aton Ginoo, ang aton nga Dios. Nga nagpakamatay para sa aton nga mga makasasala. Busa abyan, yari diri ang talagsalang nga matabo. Ngang isa ka pari, magatagna, magahimo sang iya nga trabaho sa pagpahibalo kag sa pagtagna nanungod sa manluluwas. Kag karon nanungod man sang iya nga bata nga si Juan. Ano ang pagkahimuon ni Juan? Siling sambalan kasulatan siya magaaman sang dalan sang aton Ginoo. Sa Lucas 1:76, kag ikaw anak tawgon nga mandalagna sang labing mataas, kay magauna ka sa Ginoo sa pag-aman sang iya mga dalanon. John the Baptist prepared the way of the Lord. Ano ina nga Lord? Hamo na ang aton Ginoo. Kag kun imo usisawon abyan dito sa daan nga katipan, ina nga Lord, amo si Jehovah. And then he will proclaim the words of the Lord. Sa 77 tubtob diri sa 80. Sa paghatag sang ihibalo sang kaluwasan sa iya katawhan. Sa kapatawaran sang ila mga sala. Bangod sa malulo nga kaluoy sang aton Dios. Kung ang adlaw magpamanagbanag sa aton gikan sa kaitasan. Sa pag-iwag sa mga nagalingkod sa kadudulman, kag sa landong sang kamatayon, sa pagtuytoy sang aton mga tiil, sa dalanon sang paghidait. Ari diri abyan ang isa ka pari, naghimo sang trabaho sang isa ka propeta o kon manalagna. Siya nagtagna nanungod sang manluluwas nga si Jesus, kag nahanungod man sa iya bata nga si Juan, nga nag-aman sang dalanon sang Ginoo, kag nagwali, nagsangyaw, nag-anunsyar nanungod sa mga pulong
sang aton Ginoo. Abyan, si Ginoong Hesus nagkari sa sining kalibutan, hindi tungod sa iya kaugalingon. Siya nagkari tungod sa imo, ag tungod sa akon, nga maaman ang kaluwasan para sa imo, kag para sa akon. At kung na siya ginbaton, many years ago, kag kabay pa kuntani, imo man talupang don ining espirituhanon nga mga kamatuoran, nga pinakaimportante sa imo nga kabuhi. Tungod kay diri na sandig ang imo padulungan sa tapos nga ikaw mapatay. Padulong bala ikaw sa himaya o sa langit, sa presensya sang Dios, o kung padulong ikaw dito sa linaw sang kalayo. Sa din si Satanas, ang beast kag ang false prophet magauna sa mga katawhan nga malauton, kag sila didto magaantos sa wala sang katapusan. Kabay pa kung tani abyan imo ini talupang don, sing maayo sa imo kabuhi. Ang imo pagbaton kay Kristo Jesus sa kalibutan kahulugan nga ikaw pagabatonon man niya didto sa himaya. Madamo gid nga salamat. Akon karon i-greet si Sosi Novero, Brother Jose Dionisa, and Margie Masapol. Ang Diyos magpakamayo sa inyo sa sining adlaw. Madamo gid nga salamat. No greater love is known.